Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pag-aatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Panang Sunya, wala ka ba lagi nakapoy? Nga isahanon ka lang nga nag-aobra sa mga ulubrahon diri sa balay? Kinahanglan mo gid ang kaupod para sa mga buluhaton diri. Kay kadako sini oh. Hindi ka bala gusto nga may kaupod ka bisan isa lang? Hindi ka gusto nga may kachismisan? Ay, anad na ako nga nagaubra nga isahanon, Tuto Sandro. Kadako man sang akon utang nga kabalaslan kay Lula, boy. Kani, okay lang sa akon nga ako lang isa ang nagaubra sang mga buluhaton diri. Pero, nang... Ay, sige to ha. Mabilin ko anay ikaw. Kay maigin pabakal pa si Lula mo sa akon sa merkado. Ati, sige to ha. Mauna na ako sa ibo. Bayain na lang sa lababo ang ginkanaan mo ha. Kay ako na lang ang manghugas hinakaron. Bah, dali-dali siya nga naghalin. Kung sa bagay, mas mayo gani ngay siya lang isang kabulig dire para silang makahibalo sang sekreto sang pamilya. Tapuson ko na lang pagpamahaw ko ha. Kaya pagkatapos malisin siya ako kay Lula nga malakat. Hapitan ko siya sa iya garden. Sige, apo. Magpaliwaliwa ka. Gusto ko nga malingaw ka diri. Tungod, palangga ko gid ikaw. Ikaw lang ang akon, apo. Bah, do kalahin sa balatsagon ko. Nga pala nga daw wala ako na namian sang tunos ang panghambal ni Lula. La, ano ka bala? Siyempre, ako lang. Kaya ako malang anak nila ni mami kay ni daddy mo. Nakahibalo ako
nga nagsunggot ka sa akon sang nagligad nga adlaw tungod sang mga nagakatabo. Apang ano man ang matabo kag ano man ang mahibalaan mo sa masunod nga mga inadlaw, isa lang ang gusto ko nga tandaan mo. Palangka kugid ikaw katama. Siyempre la. Hindi ko gid na malimtan. Sige la ha. Katuan ko anay si Badet. Malagaw kami ha. Sige. Maghalong ka iho, ha? Salamat gid la. Bye. Ginbalibad ko lang si Badet. Apa matuod. Kay Nancy ako makikita. Katuan ko na lang si Badet pagkatapos ko kay Nancy. Ay, hala, nalipat ako. Sa din ganing balay nila ni Nancy. Kabuang man sa akon man. Subong ko lang narumduman. Nga wala ko gali siya nasundan sa nagligad. Ano pa? Wala ko makatultol sa balay nila. Pero kung kadtuan ko naman si Badet kang magpamangkot, sigurado nga maupod siya. Kag hindi mahimoy na nga bisan si Badit makahibalo sa sekreto sa amon pamilya. Nakahibalo ako nga wala siya ginsugira ni Manang Sonya. Ang mayo pa, madiritson lang ako dito sa daan nga simbahan. Basi kung makita ko dito si Nancy. Kaya na pa ako nagatindog diri sa tubang sang daan nga simbahan. Pero bisan landong ni Nancy, wala ko nakita. Ang mayo pa, makadto na lang ako sa suba. Tugod nagapati ako, nga atugid siya dito. Daw, siling kugid. Atugid siya ho. Nagahigda siya sa malapad nga bato sa idalom sa dako nga puno sang kahoy. Palapitan ko siya. Nagakatulog siya. Kabuang nga babae. Paano kung may makasaboy diri nga malain nga tao? Kaghimuan siya sang malain? Anay ka bala? Kay kuhaon ko nga akong kamera. Karon, kuhaan ko siya sang laragway. Ba? Zandro? Anong kinabuhat mo diri? Kwan, wala abi ako makatultol sang balay ninyo eh. Gani nagpasimpalad ako nga magkanto diri. Kag-ari kagid man gali diri. Mapungko ako sa tupad mo ha. Ginpangita mo ako? Oo. Hindi bala siling mo. Kung kinahanglan ko ang bulig mo, ara ka lang para sa akon? Oo. Ay nga aman. Ano ba nang kinahanglan mo sa akon?
May natukiba na abi ako eh. Hindi ako makahibalo kung bala. Patihan ko. Tungod sa damgo ko lang natabo. Kag nahadlok man ako. Nga hibaloon ini sang personal. Kay base kong delikado. Gani kinahanglan ko ikaw nga masugilanon. Kinahanglan nga masugilanon ko gid ikaw. Para ipamangkot sa imo kung anong nahibalaan ni Lula mo. Nga, Sandro. Ano ba lang nakita mo? Anong ginadamgo mo? Antes ako nagdamgo, nakita ko nga may trapdoor sa ila ni Lula. Sa lugar sa diin, nagapanglabang napatay nila nga labandera. Dito nila ginabutang madamo nga mga karni. Dason, gindamgo ko nga may nagaistar nga makahladlok nga sapat sa balay namon. Kag siyang nagakaon sa mga karne nga ginabili nila ni Lula sa trapdoor. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Naginhawa siya sang madalom. Nganan si, may problema bala? Ano ba lang damgo mo? May nakita ka ba lang ng mga garapon? Oo. May nakita ako ng mga garapon. Tuman kadamo ng mga garapon. Amo bala? Nancy? Naghibi ka? May, anay ka. May nahambal bala ako nga malain? Pasensya ka na, Sandro, ha? Ano ba lang unod sa mga garapon? Kwan, mga ulo. Mga ulo sang babae. Kag sa banta ko, mga kabulig sila ni Lola. Wala ko makahibalo kun nga Kag kun para sa din ang mga ato. Apang isa lang nagsulod sa pinsar ko. Ginpatay sila. Kag kun sino, kag kun anong nagpatay sila. Wala ko makahibalo. Nancy? Ano ba lang natabo? Nga nag-ibi ka? Antes ginpahalin si Lola sa balay ninyo, Sandro. Kag antes siya nga nabuang. Nagkadto si nanay sa banwa nga ini. Para nga asikasuhon ang duta ni Lola. Nga ginhatag ni Lolo sa iya. Isa kagabi sina. Wala makapauli si Lola. Gani, napinsara ni nanay nga sugaton si Lola sa balay ninyo. Apang nag-abot si Lola sa balay nga hindi niya kaupod si nanay. Dito kag nadumduman niya nga ginhambalan siya ni nanay nga sugaton siya kung hindi siya makapauli sang temprano. Gani,
Nagbalik si Lula sa balay ninyo. Nabatian niya nga nagasinggit si nanay. Nga daw nagahalin sa idalom sang duta ang iya nga tingog. Kung sa diin siya nagatindog. Gintuon niya ang iya dulunggan sa salog. Kagsang nakumpirma niya ini, ginguba niya ang salog. Kagilayon nga nagpanaog sa hagdanan. Apang ulihin na ang tanan. Tungod patay na si nanay. Diyos ko! Nagbulag na ang iya ulo sa iya lawas. Kaginkaon na sang isa ka mahigko. Kagtap-ingon nga lalaki ang iya utok sini. Kagsuno kay Lolo. Makahaladlo ko no ang amo nga duog. Tungod kalain sang baho. Tama ka lang sa kagkadamo sa mga garapon nga may mga unod sang ulo. Kag sa kaakig ni Lola, ginsolong niya ini. Kagjutayan man lang siya kung ginkaon sini. Kung wala kuno nag-abot si Lola mo, kag anti siya nga ginatake sang amo nga lalaki. Ginhambalan siya kuno ni Lola mo, nga luwason siya sa kamatayon. Basta, hindi niya pag ipanugid bisan kay sino ang iya nga nakita. Kiputo niya ang iya baba. Kagtungod nga ara siya sa bibi sang kamatayon. Ginpili niya nga maluwas. Ginatagan siya ni Lola mo sang dako nga kantidad. Kabaylo sang iya paghipos. Diyos ko! I'm sorry, Nancy. Ginakasubo ko ginang natabo sa iloy mo. Wala gina ko makahibalo. Sorry, gid ha? Ginpabulong namon si Lola. Gamit ang kwarta nga ginhatag ni Lola mo. Gintelawan namon nga magdemanda. Apang wala kami sang nahimo ni tatay. Tungod kulang ang amon kwarta nga ibayad sa abogado. Kag nagwa pa nga utang ni Lola kay Lola mo ang kabuhi sini. Tungod dapat patay naman siya. Pareho kay nanay. Tuman ang paghinulsol ni Lola. Tubtub nga nagbuang siya. Gani, mas madamo ang wala nagapati sa iya. Tungod buang siya. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Magabiyan sa dagarinyo sa pagtumati ang magabatang magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Patawar ako.
pag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa pasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. Basi kung wala lang ka mo nagang panay. Anay ka bala? Kay kuhaon kong basket ha? Ibutang ko diri sa lamesa. Nan, ara. Sige. Lantawa. Kung anong unod sina. Lantawan ko kung anong unod. Mga pagkaon? Kag may dako nga chocolate? Kag mahibalaan nga imported? Ano ba lang ginawayan ninyo? Wala. Nasabat ko lang siya kay wala ko na nagustuhan ang ginhambal niya mo.
nakahangop na ako. Wala ka maanad nga ginaakigan, no? Amo man silang iban nga katribo mo sang una. Nalaidan man sila nga makabati sang hindi man namin nga tinaga. Apang sa kadugayon nila, naanad naman lang sila. Amo gid man sina eh. May mga ginahambalang aton mga amo nga hindi man namin isa aton pala matinan. Kita mo ha, bisan ng ila mayordoma, grabe na kung maghambal. Hindi bala? Dahil kalinti na lang ato Kidano nga pangayo naman sang pasensya sa imo si Sir Crisanto. Kita mo ha, ginpadalaan kanya sang pagkaon. Ay. O te ano? Okay ka na? Oo. Ikaw pala mo, kanerbiyosa sa imo? Ay, do ka namit sang chocolate kay na o? Kaunong to na bala? Oo Saluhan nato na ginhatag niya nga pagkaon. Sigurado nga napensara man ni Sir Crisanto nga hindi na hustong kinbuhat niya. Kung nagdugay siya sa Amerika, pasi ko naanad na siya sa gawi dito. Siling sa mga abyan ko nga manog pangisda, lain-lain ang kultura sa mga pungsod. Lain ang iya sa Amerika, kaglain man ang diri sa Pilipinas. Ang importante, nagpangayo siya sang pasensya. Buot silingon, hindi na ako mapahalin sa akon obra. Doon nagmagaan ang pamatsyag ko Dako nga bulig para sa akon ang pag-obra ko diri sa Villa Ignacio. Apang, wala gihapon ako nalamian kay Sir Crisanto Wala gid ako nalamian sa ginhimo niya. Kagsapanta ko, hindi gid kami maghangpanay nga duha mo. Okay lang. Kay sigurado na hindi man kami magkita ay permi. Kung mag-obra ko sa villa, likawan ko na lang siya. Nakasuksok na ako sa akong uniforme bilang kabulig sa Villa Ignacio. Nakapamungos naman ko Kay gusto sang mayordoma nga dapat presentable ko nung itsura namon kung magatubang sa mga bisita. Kung mag-service ang pagkaon, nag-ilim nun. Si Alora ayan? Nakatapos na bala siya ilis? Agyon ko na lang siya. Para nga upo na lang kami nga duwa nga magkadto sa villa. Kay subong na nga danang gabi ang panyapon para sa mga bisita nila.
Led, naginabot na mga bisita nila. Kagrabing ilang mga salakyan, no? Ka mga tahom. Malahalon, no? Hoy! Anong ginabuhat ninyo, dira? Ang bruha. Hoy! Ikaw! Magpupod ka sa akon. Dire ka na lang, Led, ha? Manang, may isugo ka sa akon? Oo. Magsugod ka na sa pagpanghuga sa mga pinggan sa gwa, ha? Ate, oo. Kadamo sang pinggan nga nahugasan ko na. Apang, madamo pag ang nagainabot na hulugasan. Kaya na pang pangita ko sa imo. Bay, ari naman siya. Hindi ako magatubang sa iya. Hindi ka bala makaibalo magpakigambal sang mayo? Kung ginaistorya ka, hindi bala dapat. Nagatulo ka sa kambal mo? Pasensya na, sir. Okay. Aryo. I've got something for you. Bay, ano ina, sir? Kuha na. Sige. Jutay nga kahita. Buksi. Gaglantawa ko na nung unod. Oo. Bay, kulintas? Sir, hindi ko mabaton ini. Kaga. Wala sang rason para hatagan mo ako sini. You can keep it, babe. Wala niyaging kuha sa gintungtungan ko. Ma? Nagbalik siya? May sugo ka bala, sir? Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelaw ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Ako sa bibig. Gusto ko siya nga itiklod. Apang hindi ko mahimo. Hindi. Gusto ini. Itiklod ko siya. Gintulod mo ako. Pero nakahibalo ako nga nagustuhan mo man ang halo ko. Hindi mo lang ugaling pag-akuon. Nahuya ko. Wala niya gihapon gindala ang kulintas. Ay, paano ko pala ibalik ini sa iya? Paano?
man. Hindi ako mapahamtang. Ngagin buhat ato ni Sir Crisanto sa akon. Alora? Ba? Manang, nga Ay magkaon ka anay. Kay ako mabulos sa imo diri sa pagpanghugas sa mga hulugasan. Manang, madamo pa balas ang bisita? Ay oo. Hasta na ina mag-aga. Kun amo, sa diin sila madayon diri. Hindi man sila mag-igo tanan diri. Ang iban, idulong sa hotel sa Banwa. Ang iban naman, diri na lang matulog. Sigurado nga kapoy kami katama tugtubwas. Maayo pa kamuya. Kay hindi na kamo magbalik diri buwas. Madamo balas ang kwarto sa ibabaw? Ay oo, mga 18 kabilog. Uti, makaigo sila dira? Hindi gani tanan. Ang 5 ato sa punta sa wala nga bahin. Mga espesyal naman nga mga bisita ang sa pihak nga bahin. Ang iban, didto sa tuo nga bahin. Ang diri naman, kwarto nila ni Ma'am kag ni Sir. Ang buot mo silingon. Tag-isa ka kwarto sila ni Ma'am kag ni Sir? Ay, hindi. Siyempre, isa lang ang kwarto sang mag-asawa. Inang ara bala sa tunga ngay nadira na yun ho. Ang isa kay Ma'am Kati. Ang isa kay Sir Crisanto. Amo gali. Huta sige na. Magkuha ka na sa mga pagkaon mo dito. Kung naghuya ka magkaon sa gwa, magbalik ka lang diri Kag diri ka lang magkaon. Ate, oo manang. Nakahibalo na ako. Kung diin ko ibilin ang kulintas nga ginhatag sa ako ni Sir Crisanto. Nabutang ko na sa kwarto ni Sir Crisanto ang kulintas nga wala sa may nakatalupangod. Sa banta ko, dako ang pilis ang among kulintas. Pero, base kung anong pensaron niya kung batunon ko ini. Dasun, pensaron niya nga wala na lang sang kaso ang ginhimo niya nga paghalok sa akon. Ay, hindi mahimo. Hindi gid. Ini nga sa akong kama. Amoy ng kulintas ang ginhatag ko sa kabulig Desidido gid siya nga ibalik ini sa akon. Ay, ibutang ko lang ini sa sulod sang drawer ko. Kaupod sang iban ko nga mga alahas. Ibutang ko ini. Taguon ko ini. Basi kung makakita naman ako sang babae nga hatagan ko sang alahas. Kay makapoy magsagad sang balik-balik sa jewelry store. Ang laom ko anay kung malipay siya kay ginhatagan ko siya sang alahas. Apang wala gali. Sa baylo, ginuli pa niya. Siya pa lang ang babae nga naghimo sini. Kaginaako ko. Nagadayaw ako sang iyagats. Apang naugot naman ako at the same time. Kag makita gid nga lain siya sa mga babae nga nakilala ko. Kag naanad ako maghalok sa mga babae. Kag nagabalos man sa akon halok.
Sila pa ganing may gusto eh. Panglain si Alora. Alora. Katahom sa ngalan niya. Nagakabagay gid sa iya katahom. Madali ko na lang matapos ang pagpamunyag sa mga bulak diri sa hardin. Si Sir Crisanto. Nakita ko siya nga nagguwa sa mayor nga portahan. Kag nagpadulong sa lanay. Hindi ako magtulog sa iya. Nasigang kong pagpamunyag para makahalin ako diri. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Mga biyan, so dagadinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong ratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ang paganihan ko. Direksyon, Marnie Mongcal. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kanami gidya magtulog.
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Nahimo ina ni Crystal? Oo. Kaginahibian ko gid ina mo. Kanugon sang akon nga pagpalangga sa iya. Kag sang akon pagsalig sa iya. Sa ginimo niya nga ini, dogin hulog nila ako nga duwa sa impyerno. Apang, anong ginhimo ni Gilbert ka ni Crystal? Badamo karon ang nagadayaw sa kay Elias Mugatar. Ang iya ginahambal, amo ang luyag sa mga tao nga pamatian. Kag nagsiling siya nga si Elias Mugatar, amo nang madason nga mayor diri. Oti, anong labot tira ni Gilbert ka ni Crystal? Si Gilbert ay nagsulat sa mga speech nga ginambal ni Mugatar sa publiko eh. Kag nanamian ang mga tao nga pamatian nina. Kag ang mga pangako ni Mugatar, amo ang naluyagan sa mga tao. Man, ang siling ni Mugatar, himuon ko nun niyang tanan nga paagi nga makapatindog diri sang ospital. Kag mataytayan ang suba, agod mahapos lang ang pagsaylo-saylo sa mga tao sa duog nga ini. Kag amo ina nga nagpupulas ang maayos si Mugatar diri eh. Kag ina, bangod sa mga speech nga ginhanda ni Gilbert para sa iya. Kag dason, ang ginahimo iya sang piki nga Elias, amo iya ang pagsaulo sa mga ginasulat ni Gilbert para sa iya. Ano? Pero wala man ako sa makita ang malain dira. Nagabulig lang si Gilbert kay Mugatar. Bangod nga abyan niya ini. Apang paano kung magdaog si Mugatar? Mapilitan ako sa pagtuman sang akon nga pangako sa iya. Di, do pareho lang na iya eh. Nga ginpulpog ko sang bato ang akon nga ulo. Nagapaabot ko nga si Crystal ya. Pungga niyang yabana nga hindi magbulig sa kay Elias Mugatar. Kag suno sa nabatian ko, si Gilbert gidya ang nagapangita sang strategy nga magdaog ya ang partido ni Mugatar nga partido Abansi. Ay, Ote, anong buhaton ko para makabulig sa imo, Carmen? Hambala ba na si Crystal? Hambala siya nga hindi magbulig si Gilbert sa kay Mugatar. May panahon pa. Carmen, sino nagsugid sina sa imo? Si Kapitan Aurelio, Ang buot mo silingon. Sugot man si Kapitan Aurelio nga si Mugatar ang madaog? Oo eh. Hindi ba lang nagsiling ako sa inyo
Nga inang mga lalaki, nagabulig. Agod nga maghatag sang kabudlay sa aton nga mga babaye. Apang, ano ba lang himuon ko, Carmen? Nagsiling na ako sa imo. Nga hambalo ni Crystal si Gilbert nga hindi magbulig sa kay Mogatar. Kung matuod nga nagaulikin siya sa akon. Buhatay ina. Luwason niya ako sa kapalaran nga ginakulabos ang palad. Apang, paano kung gusto sa mga tao nga Islan si Bador bilang mayor? Nagapati kuya mo. Nga hindi magdaog si Elias kung hindi magbulig si Gilbert sa iya. Sugod sa magbulig si Gilbert, nagpopular sa nginali sa Mogatar. Gani kinanglan, untatan ni Gilbert ang pagbulig niya sa kay Mogatar Kag si Krista lang ang makahimo sina. Marigold, ipangako sa akon nga buhaton mo ina. Carmen, buhaton kung akon nga mahimo. Salamat. Mabuhi ang akon paglaom nga hindi mangin impyerno ang kabuhi ko. Wala sige, mahalin na ako ha. Dala ang imo pangako ha. Saligan ko gini na Marigold ha. Dala ka na. Ato na siya. Apang anong mahimo ko tira? Hindi hustong hambalon ko si Crystal nga hindi na magbulig kay Mogatar. Wala ako sang rason. Agud nga buhaton ina. Ba? Ari ka gali sa akong tupad, Carlo? Ay, kung tawo ka lang, mangayo kung tani ako sang laygay kung anong akong buhaton. Basi kung maakig sa akon si Crystal kung buhaton ko ina. Apang abyan ko man si Carmen. Siyang nag-unong sa tanang nga trahedya na nag-abot sa kabuhi ko. Siyang naghatag sa akon sang kaisog. Agad nga magpadayon nga makig-away sa tanang nga bagyo nga nag-abot sa kabuhi ko. Apang ay pabuhat niya sa akon. Tama ka, budlay. Kag wala ako sang rason, agad nga punggan si Gilbert nga magpadayon sa pagbulig kay Mogatar. Ara pa si Gilbert sa iyang opisina. Kag nagasulat siya. Wala pa siya nagtulog. Ano palang ginapulawan niya nga inaman? Wala siya makahibalo. Nga ginalingling ko diri siya sa tiyutay nga buho. Kag kaduro pud sang pagsulat niya. Kag nakahibalo ako. Nga hindi resita sang bulong ina. Malawi gina kaayo. Ano para ina man? Love letter para sa isa ka babae? Ara, nakita ko nga ginipit niya ang sulat sa isa ka libro. Tandaan ko ina. Basahon ko ina karon kung maghalin siya. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Diri ginipit ni Gilbert ang sulat. Ay, ari, amo ini. Kalawig sini. Anay ka, kay basahon ko ini. Ay, kinakulbaan ako. Ay, ari na. Mga kauturan, mga ginikanan, mga lulo, kag mga lula.
Uy, ano ini? Panamyaw man ini? Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Mangabay lang ako sa inyo. Tanawa ninyo ang palibot. Tanawa ninyo ang nagaulang nga suba. Sa ibabaw nga bahin, amo ang madamo sang kwarta. Kag sa ubos, ang wala sang kwarta. Halin sang una, hasta subong, amo lang kita sina gihapon. Bangod ang inyo ginapili nga mayor, wala sang pulos. Kun ako ang magadaog sa eleksyon nga ini, butangan ko sang taytay ang suba nga ina, agud kita tanan hilway nga makakadto sa bisan diin nga bahin sang lugar nga ini. Oh, kag indi na kamo magasto sang dako nga kwarta para lang nga makapabulong sa ospital. Mapatindog ako sang ospital sa pulo nga ini. Bangod amo ina ang importante sa tanan. Si Bador naga pangako sa inyo nga patindugan kamo sang ospital diri. Apang 15 katuig na ang nakaligad, apang wala gihapon sang ospital nga nakatindog diri. 15 katuig na ang nakaligad, kag wala gihapon sang nagtupa bisan isa ka haligi. Mapati pabala kamo gihapon sa iya? Ang nagapati wala pa makabugtaw sa madalom nga katulugon. Bugtaw na kamo mga utod, mga ginikanan. Kag tandaan ninyo ang ngalan sang isa ka tawo nga nagahandom para sa kaayuhan sang tanan. Ang ngalan amo si Elias Mugatar. Oh, tapos na, kag may pirma nga sulat ini ni Gilbert para kay Elias. Oh, nagabulig siya kampanya kay Elias? Crystal, may dala ko para sa imo. Oh, Marigold, ikaw gali. Ano ba nang dala mo nga ina? Pinirito nga saging. Wow, salamat gid Marigold ha. Ay abi ina, kaibutang ko sa ref. Ako na lang. Magpahuway ka na lang dira. Nakabisita bala sa imo si Carmen? Oo. Nakabisita siya sa akon kahapon. Natingala lang abi ako eh. Nga wala siya nakakadto diri sa akon. Alagyan man lang ang balay namon, pero wala siya makaabot. Kwan Crystal, may problema siya. Ano nga problema? Nagaproblema siya. Kahinali lang nga nagsaka ang rating ni Elias Mugatar. Kagdo sa takilid si Bador. Amo maninang nabatian ko. Nagsiling sila nga matahom ang mga pangako ni Elias. Kag tiliwan nila kung matuod o kung hindi ang ginsiling sini. Amo gali. Kag suno sa kay Carmen. Bangod ina sa kay Gilbert. Siyang nagatudlo sang ihambal ni Mugatar. Ano? Kag si Gilbert
nagapakikita sa puloy-an ni Mugatara. Ginahambala nilang madason nga buhaton ni Elias Mugatara. Sinong nagsugid sina sa imo? Si Kapitan Aurelio. Amo gali ang problema ni Carmen? Crystal, may ginpangabay si Carmen. Hindi mo kuntani kuno pagpabuligon si Gilbert sa kay Elias. Kay basi kung magdaog si Elias, mapilitan siya nga tumanon ang iya pangako nga magpakasal kay Elias Mugatara. Tilawan ko nga buhaton ang akon mahimo, Marigold. Apang hindi ako makapasalig. Bangod si Gilbert, nagapati ako. Nga gusto lang niya nga makabulig sa aton lugar nga ini, sa kalalangan ni Elias Mugatar. Nakahibalo ako sina Crystal. Kag wala ako sang rason nga magdikta sina sa inyo. Apang nagapangabay si Carmen. Kag nagsiling ako nga hambalon ka, nga hindi na lang magbulig si Gilbert kay Mugatara. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!